komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Merkules, Agosto 5, tuig 2020. Makitan kita live sa muna official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kaya mawatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Duha ka mga health personnel sang CLMMRH nagpositibo sa COVID-19. Vice Governor Ferrer pabor sa panawagan nga palayag ang ngalan sang COVID-19 na patient para sa mahapos nga contact tracing. Sa balita nasyonal, Malacanang nagpahayag PhilHealth Chief hindi pwede mapahalin kung wala sang pamatuod sa ginaligar corruption. Cabinet Secretary Nograles gintawag nga inaccurate ang pahayag nga ang gobyerno nagagamit sa militaristic approach sa COVID-19 pandemic. Kag sa atong balita international update sa pagsigabong sa Beirut, Lebanon na napatay sa natabo, nagsaka na sa isa kagatos. Sa sports balita, unang hampang ni Crawford sa Nets, naglawig lamang sang 6 ka minutos bangod sa strain. Ag sa atong balita entertainment, Jake Zyrus nag-share kung paano niya ginatubang ang online bashing. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
Tunog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo sang management sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital o kon CLMMRH nga duwa sila personnel ang nag-positibo sa RT-PCR test para sa COVID-19.
Sa advisory sang management nga permado ni Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief 2 sang CLMMRH, naging pagwa subong adlaw ang duha ka mga personnel ang naka-isolate na ang test nga nagwa ang resulta sang testa. Nasad man sa advisory sang hospital nga na-identify na ang naka-close contact sang duha ka mga health personnel apang nagapadayon ng ila contact tracing sa posible nakaupod pa sa mga nagpositibo. Ginpasiguro man sa management nga tanan nga precautionary measures ang ginhimo lakip na ang terminal cleaning kag disinfection sang hospital wards. Nagapilar ang hospital sa publiko nga ini magpanik kag sabaylo magsunod sa tanan nga health advisories kag protocol agud masiguro ang welfare, safety kag protection sang publiko. Nagabot sa Bacolod Silay Airport alas 12:20 na sang kagahon ang 76 ka mga repatriated OFWs paagi sa PAL sweeper flight nga ginorganisa sang Overseas Workers Welfare Administration ug OWA kag National IATF. 55 sa mga ini ang residente sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Samtang 21 ang mga taga-syudad sa Bacolod. Sila ang gindala sa bakante nga quarantine facilities matapos kuhaan sang RT-PCR swab test. Una diri nagkaproblema ang pag-akomodar sa mga returning OFWs bangod sa wala mabayaran nga bills ng OWA sa mga hotel kag giins nga gingamit bilang quarantine areas. May 21 ka mga hotels kag sa Bacolod City ang gingamit nga quarantine facilities para sa mga repatriated OFWs kag ang OWA amo ang nagabayad sa akomodasyon. Samtang nagapabili nga COVID-19 free ang mga frontliners sa Bacolod CDRRMO nga ila trabaho amo ang exposed sa mga COVID-19 positive patients. Inisuno kay Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sang CDRRMO. Ginpahayag ni Vargas sa interview sa Action Radio nga may 30 ka mga personnel nga yara sa medical field kag 30 man ang kabahin sang disinfection team sang syudad. Ginpathag ni Vargas nga kada duha ka semana ang ila personnel ang nagapaydalom sa regular nga COVID-19 testing kag makabalik lamang sa trabaho kung nagwa ang resulta nga negatibo sila sa virus. Ang CDRRMO ang nagapatigayon sang disinfection sang kapin-4 tubtob 5 ka mga lugar sa syudad sa Bacolod sa kada adlaw. Pabor si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa panawagan ni Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor sa Department of Health nga palayag ang ngalan sa mga naga-positibo sa COVID-19 para mangin mahapos ang contact tracing. Sunog kay Ferrer, isa ini sa mga pamaagi para mahibaluan kung sino ang naka-close contact sa pasyente kag magapangaman ang mga tao sa mga ginakatuan kag ginaistaran nga lugar. Nagapati ang Vice Gobernador nga dako man ang mabulig sini para sa madasig nga may baluan kung ano ang dapat himuon nga hindi magdamo ang paglaton sa COVID-19. Ginhimo ni Defensor ang panawagan sa hybrid meeting sa House Committee on Good Government and Public Accountability nagligad nga adlaw. Subong adlaw, ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi basta-basta magkapalayag sa ngalan sa mga COVID-19 positive ang DOH bangod magalapas ini sa probisyon sang existing nga kasubuan. So, kung ako pamangkuton, kung pabor, mas pabor ko na. Pero sa aton, sa government, that's why gusto tagin mabalaan man kung sino ang mga positive. Hindi malain yung umabalaan ka positive kung ano nga iba niya niga-deklarar na nag-positive sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa dugang pang balita lokal, ginatutukan sa karon ni Councilor Cindy Rojas ang pagpapuli sa mga Bacolod non nga locally stranded individuals sa Conelasay nga yara sa probinsya kag syudad sang Cebu. Ini matapos nga hindi pa makapauli ang mga Bacolod non LSI nga yara sa Metro Manila matapos agin paydalo mga lugar sa modified ECQ nga nagresulta sa pag-suspend sa mga biyahe sa eroplano kag barko tubtob Agosto 18. Ginpahayag ni Rojas, chair sang action team on returning non-OFW residents. Bangod nga nagapabilin sa gihapon nga sirado ang Tabuelan Port sa probinsya sang Cebu. Ang mga Bacolod non LSI ang magasakay sa Roro sa Cebu City pakadto sa Iloilo Port. Kag magasakay sa bus padulong sa may Dumangas Port tubtob nga makalabot diri sa may Bacolod City. Bus ngadlaw Webes may kapin 60 ka mga LSIs gikan Cebu ang magabot sa syudad samtang may 5 naman ka LSI nga sakay sa private plane ang mag-aabot man sa syudad.
Nagpanugyan si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales sa mga left-out beneficiary nga yara sa lockdown area nga makuha lamang nilang ilayuda sa tion nga magakas na ang lockdown sa lugar. Suno kay Gonzales, ang barangay amo ang magapahibalo sa mga residente kung saan umagatakop ang lockdown kagang ila schedule sa pagkuha sang ayuda sa payout center. Subong adlaw nag-umpisa ang digital payout sa mga left-out families kag magalawig tubto ba Agosto 9. Samtang ginpahayag ni Gonzales nga pito sa karon ka mga area ang napaidalom sa lockdown sa iya barangay nga ginalakipan sa porsyon sa Purok BM, Purok Lirio, Purok Kabukiran, Purok Cosmos sa tig-isa kabalay sa St. Francis Village kag sa Goldland Subdivision. Ang barangay Takuling may pito ka mga active nga COVID-19 cases. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:18 Action Radio Philippine Standard Time. DTX 5. Una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time makagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Inipagpahalinon ni Presidente Rodrigo Duterte si Ricardo Morales bilang pamuno sang PhilHealth magluwas na lamang kung mayroon sang ebidensya sang korupsyon batok sa retired military general. Ang Kongreso kag ang Senado ang parehas nga nagapatigayon sang investigasyon sa PhilHealth bawod sa gin-aligar irregularidad sa ahensya. Ang palasyo ang nagapatigayon man sang separado nga investigasyon. Subong adlaw ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginhambal ni Duterte nga hindi niya pagpahalinon sa pwesto si Morales magluwas na lamang kung may ebidensya kag karon ang Senado ang yara na sa proseso sa pagdocument sa mga ebidensya. Dugang pa ni Roque nga ginpabalo siya ni Senador Bongo nga padayon nga ginasaligan sang Chief Executive si Morales. Sunod pa kay Roque nakabaluman ang presidente nga nagdepende sa karon ang tao sa PhilHealth karon nga panahon sang COVID-19 pandemic. Gintawag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga inaccurate ang pahayag nga ang gobyerno nagagamit sang militaristic approach sa COVID-19 pandemic kag ginpahayag ang crisis hindi lamang isa ka away sang medical workers. Suna kay Nograles, ang gobyerno may technical advisory team nga ginabugusan sang medical experts, mathematicians kag statisticians nga mo ay nagahatag sang advice sa pulisa kag pandemic response strategies. Sa piyak nga ang pandemic response sa policy making body ang ginadumalahan ni Health Secretary Francisco Duque III, si Presidente Rodrigo Duterte ang mas nagadepende sa mga retired generals para pangunahan ng COVID-19 response. Dugang pa ni Nograles nga ang gobyerno nagakinahanglan yung magpatuman sang multi-sectoral approach sa pandemic mangod wala ini nagalimit sa public health lamang. Samtang sa dugang pang balita nasyonal, ginpalawag ni Presidente Rodrigo Duterte ang termino ni Ronald Adamat bilang Commissioner sa Commission on Higher Education tutob Hulyo tuig 2024. Ginanunsyo ni Chairperson Prospero de Vera III ang reappointment ni Adamat nga nagsunod sa hensya sang Disyembre tuig 2016. Sunod kay de Vera ang mga eksperyensya ni Adamat sa panggobyerno kag ang iya maayo nga relasyon sa indigenous people sector ang nakabulig para sa pagbalay sa mga pulisa nga i-rekomendar sa Kongreso para masiguro ang edukasyon sang tinan nga tawo anuman ang ila creed, color o culture. Lakip sa advokasya ni Adamat among federalism, indigenous people studies, peace and development, agriculture, maritime education kag good governance.
Nagsaka sa 115,980 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sa 3,462 ka panibag-o nga kaso kag 47,587 diri ang aktibo nga kaso. Sunod sa Department of Health, ang 3,462 ka mga panibago nga kaso na record sa NCR nga may 2,434, 105 sa Laguna, 101 sa Rizal, 73 sa Cavite kag 62 sa Cebu. Ginanunsyo man sa DOH ang 65 o kung 66,270 ka total recoveries matapos nadugangan sa 222. Samtang 2,123 ang death toll sa COVID-19 matapos nadugangan ini sa siyam ka napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sa balita international, sports ug entertainment pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo,
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, naglabot na sa isa kagatos ay napatay sa duwa ka sunod-sunod nga pagsigabong sa pantalan sang Beirut, Lebanon. Sunod kay Lebanese Red Cross head George Kitane, nadugangan mga nagkadamuon sa napilasan sa natawo apang ila pag consolidate ang kamidugan nga numero. Dugang pa ni Kitane, ang Red Cross naga-coordinate na sa Health Ministry for Morgue sa agud nga makuha ang mga biktima, bangod ang mga hospital ang na-overwhelmed na sa mga pasyente. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, naglawig lamang sang 6 ka minutos ang unang paghampang ni Jamal Crawford para sa Brooklyn Nets matapos nga nagbiya ini sa second quarter batok sa Milwaukee Bucks. Bangon sa na-strain ang iya sining left hamstring. Sunod kay Coach Jack Vaughn, magakuha sila sang diagnosis para kay Crawford para mahibaluan kung ano ang natabo. Antes nagbiya sa hampang si Crawford ang may 5 points kag 3 ka assist. Wala nakahampang si Crawford sa unang 2 kahampang sang Nets sa pag-restart sang NBA season. Sa among hampang naglaog ang Nets sa kontra Bucks sa score nga 119-116. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita entertainment, ginpaambit ni Jake Azarus kung paano niya gin-cater ang mga negatibong nga komento online sa malawig nga tinuig. Sa isa ka interview, ginpahayag ni Zyrus nga hindi siya isa kasayang tao nga ginalikawan ang pagbasa sa mga kritisismo online. Ginako ni Zyrus nga kung makabasa ini sa negative comments nagakasakitan kay kung ginapensar gid niya ini. Apang isa sa strategy nga ginahimo ni Zyrus ang mga kung makabasa sa negatibong nga komento, mas ginapagkamaayo sini nga mag-isahanon. Payag pa ni Cyrus nga kuna nasubuan siya, ini ang aktual niya ginapakita, bangod suno sa iya, natural lamang sa isa ka tawo nga magbatsyag sang kasuwo. Una sa balita, una sa aksyon! Las 6:35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Agosto 5, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!